Flash flood nagluntad kahapon sa banwasang Concepcion, Iloilo, dalasang mamunog nga ulan. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Pila ka oras matapos ang pagtupa sang mamunog nga ulan, hinali ginbaha ang pila ka mga barangay sa Concepcion, Iloilo. Pati ang heavy equipment kay ini ang nadalasa sang baha. Leave office early at 3 p.m. Tungod nga tagaan tamas yung panahon ng aton mga pamilya, ang mga empleyado nga makapauli na. Na-consolidate sa buong sang aton staff, sang aton MDRRMO, sang aton agriculture office, ang damage to crops. No? Kaga hatod naman ko sang mando sa aton engineering team, sa aton planning team, na to give me an assessment. Lakip sa naapektuhan sang flash flood ang barangay poblasyon, Hamulaawon, Luong, Agnaga, Kagnipa. Kapin 12 ka mga pamilya sa barangay Hamulaawon ang in-evacuate suno sa Concepcion, LGU. Dako gid ang tubig nga nagpupo no sa ulan. Kaga halin ni rin kalabanan gid sa Mount Apitong no nga panaog dili sa aton nga mga creeks. Kagabi gipadala man aton sila sang support no mga food packs sa ilang. Nakabalik na sa ila pamalay ang mga pamilya nga ginpang-evacuate. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.